batong kita sang text o kung sang impormasyon nga ining isa sa mga nag-complain on that particular day, the reason why medyo na-delayed no ining proclamation si Mr. Erwin Montaño. Joining us ining hapon sa aton nga pagpangalagad through phone si Mr. Erwin Montaño, isa ka aspiring candidate sa pagkagagawad kung tani dira sa Barangay Tangob. Sir, good afternoon. Si Action John Diaz, live ikaw diri karon sa ngapon sa Action Radio Bacolod. Mayong gabi, action dyan, labi na gid sa pumuluyo sa Barangay Tangob. Sir Erwin, thank you so much for reaching us out and informing us nga you are now willing to be interviewed. Ano to sir ang situation mo? Anong imo complaint dira sir sa natabo nga piniliay sa inyo barangay? Well, hindi ako isa kang dependente, kundi may grupo. Ara ko sa incumbent nga kapitan nga si Cap Noli Villarosa, no? Malibot sa lingon, may makinarya kami, may mga watcher kami, pag may mga runner kami nga tawag. So, isang mga pagkuhan sa nga tawag, ang mga envelope, yung mga returns of coin kami nga tawag, may blasyan kami blang sa kada cluster percent, may mga return kami nga tally sheet nga rin sa mga watcher namon. Okay. So, but sila may balasihan na kami nga daog kami, pero hindi pa na siya natawag nga opisyali. Okay. Kaya tungod nga balasihan lang na siya, kwan mo. So, igo pa kakwan, bisan sa post sang other station, mga exactly mga 11:38 na guro, nga ako, ara ko sa top 5, which is yung mga top 5, 82 na nga ako nga score. Okay. And then, pag-aaga, nga sa canvasser na yan mismo, sa kwarto, sa canvasser, which is dapat hindi sa kwarto, dapat sa mga gym o open space, dapat, pero sa kwarto, giniwat. Sa amon mga watcher o kwanda, ara na ko, 95% na ara na ko sa ginatawag more than 3,000. Which is nga kuha na gani sila sa akon nga ilis ka na kay may proklamasyon na kamo kay number 4 ka. So, ara ko pag-abot sila nga kuan, ara ko pag-abot sa kuan, wala gid nalawagan ngalan ko. Okay. Di ba mangkot ko ang mga canvasser, sir, number 4 ko sa amon, kuan nga wala ko. Ya sir, ano ngalan mo? Ko Erwin Hapon Montaño. Ya sir, 2,444 ang imo votes. Siling ko, ha? Paano naman? Ya sir, kung may reklamo ka sa kumili ka lang file ko petisyon na muna sa bato sa akon. So, mula na yung akon kuan kay kung may amo na action dyan Oo. So, about sa lingon, sir, on that day, kahapon, for example, October 31, gin-inform ka nga kung ang inyo yung base sa data nyo, 3,000 plus na votes. Pero yes, sa ila itong listaya, 2,400 based sa ila canvas. Yes. Oo. Wala man sila explanation sa imo, sir, kung nga amo sina? Wala. Wala gid gin-explicar. So, meaning ginlawag tong pangalan, wala nalawagan ang imo? Wala. Supposedly, base sa inyo data, number 4 ikaw. Yes. Sir, sa imo paglantaw, ano ay hanang natabo? Well, sa ako na yung opinion, base sa ako na opinion, kiti hindi talaga kwan nas lang. Why ko gani kabalo kung ano kung orang subong? Kung ano din ko nagtupa? Oo. Kay number 4 ko, kung gani kabalo, base number 20 na ko. Meaning wala ka na wala na pakita sa Sa imo. press mail sa partial namon nga concept press mail sobra ko ang number 7 sobra lang gani 2,000. Kag wala gid ko kabalo kung ano kung ranking subong kay wala kami kitagaan sa mga papel nga kung ano na. Actually, kung ano kung rank subong. Actually nakita ko ni sir sa page sa mga posts bala. They are calling justice para kuno sa imo nga kandidatura. Sir, what will happen? Anong gusto mo tabo next? Ni sir, may mga plano ka? You will be filing formal complaint? Well, ako nagakuan ako sa amon grupo nga buligan ko nila.
Kaya hindi ko ano mag-acceptar sa bulig sa other mga private kuan gusto ko na mga ayo bulig sa akong partido. Kaya ang kung makuan ko ang akon man di maigo ang akon man ka partido mo. Oo. Galing ang ginakuan ko yablang mga pumuluyo nga nagsalig sa akon nga nagbuto. Although nga baguhan ta sa politika galing kay ginsaligan ko sa pumuluyo. Actually, kahapon, sir, may nagka-congrats sa imo eh. Temprano pa kahapon, gina-congratulate ka nila sa Facebook, kagiban pa. So, they're really expecting nga nagdaog kagaya, sir? Yes, expectedly. Kaya monitor man sa mga radyo mo. Anong yos ang radyo kung hindi mo lang tuod na ang ano? Oo. So, amo na subong mga kanay bulig para lang taon ta kung anong posible nga mahimo regarding sa imo nga case, sir. Wala ko yung nga daan kwarta. Wala ko ibayad sa mga abogado, sa mga account na. Sir, aray na lang final na lang gid. Ilabi na na-mention mo na nagasalig ang pumuluyo nga nila nagdaog ikaw. Anong mensahe mo sa mga taga-barangay Tangob, sir? Sa mga pumuluyo sa barangay Tangob, ang isa niyo kabuto Proceed, sir. Proceed. ang isa nila kabuto, isa na ka malalon. Amo na gusto ko pa rin tugan kay kinsaligan ko nila. Bisan ginalapak-lapak ko, bigado na ko lapakot ba ko. Pero manindogan ko, tungkol lang sa pumuluyo nga nagsalig ka nagbuto sa ako. Sige. Gayo ko sa akong grupo, buligin ako, please lang. Sir Erwin Montaño, we know no where you're coming from. Thank you so much gid sa at least gina-tag mo yung mga part. I think this is the first time mo nagpagwa kag official nimo nga pagpahayag regarding sa ring concern. Kay importante gid man no. May gusto na ko, sir. Yes. Gusto na ko ipakwan sa mga pumuloy. Hindi nyo pagmasula si Action Radyo. Kung masula nyo, ako, hindi ang Action Radyo. Manawag salamat. Yes, sir. No, thank you so much, Mr. Erwin Montaño. Medyo emotional si Sir Erwin, no. But thank you so much sa mo pag-share sa input, sir. Kabalo kami, this BSK is very important para sa tanan, hindi lang sa Tangob, pero sa bilog nga pungsod Pilipinas. Mayang hapon, sir. Yes, sir. Maraming salamat. Mayang hapon. Action Reports, Afternoon Edition.